holiday season. Ang iban sa ato nagapangita sang venue para nga makatipon-tipon ang barkada o kon pamilya sa mga lugar nga exclusive lang para sa inyo. Yari ang pila lang sa mga suggestions ni Romeo Subaldo. Beach house nga exclusive lang para sa inyong barkada o kon pamilya? Pwede. Sa Sipalay City may Casa Praia. Ang balay nga may 4 nga air-conditioned rooms, may banyo, kag kusina kung siniin pwede makaluto. Pagwa mo sa balay, rekta ka na sa beachfront kag amo sinikatinaw sa baybay nga nagahulat sa imo. May mga pwede himuon nga island hopping. May cave sa tunga sa dagat nga pwede katuan for picture taking. Kag pwede makadive sa fish sanctuary kag maglangoy kaupod sa mga nanari-sari nga mga isda. Kung hindi ka naman niya beach person, pwede ka sa Don Salvador Benedicto. Kung gusto mo nga daw yara lang sa gihapon sa balay ang feel sa lugar, may matino nga mga rooms kag dining area, pati na banyo. Kag may kaugalingon nga mini pool. Ang Casa Teresita ang bagay sa imo. Matugnaw ang weather, ilabi na karon nga December. Ang tubig sa pool daw may ice. Pwede ka maka-breakfast by the pool. Kag nag-atubang ini mismo sa Mount Canlaon. Kung for the day lang kag hindi overnight ang trip nyo pero may matahom nga view sa kabukiran kag cliff, kag hindi masyado malayo ang lugar, base swak ining East 32 Garden sa Barangay Pandanon Silos sa Murcia para sa inyo. May outdoor cottages kag may swimming pool. Samtang nag-swimming ka sa pool o kung nag-pictorial, ang ining cliff ang imong background. Kung adventurous ka, pwede ka mag-trekking pakado sa suba sa idalom kag maligo dito. Ang namin diri kay ari lang ini sa higad sa highway. Kung for the day man nga beach outing ang ginapangita nyo, pero gusto nyo may privacy kamo, pwede ka diri sa may Balsa de Bolata sa Barangay Bulata sa Kawayan. Pwede ma-rent ka exclusive lang para sa inyo ang bilog nga balsa. Kung mag-high tide, pwede mag-swimming. O kung magsakay sa transparent nga kayak, matahom ang kulor sa tubig, gani, may bag-o ka na naman nga profile picture. O sa pag-book mo pa lang, mag-order ka na sa pagkaon para worry-free na ang road trip nyo. Suwak ang ini nga mga lugar para sa family reunion or gatherings sa barkada o kung batchmates. May mga Facebook pages ang ini nga mga lugar nga pwede nyo mag-contact.